Sa number 5, Mayor Albi Benitez dismayado sa ginapatuman nga payout system sang DSWD. Iya nga gin-recommend nga kung tani gamiton na lang o kung ipaagi sa mga ATM cards ang payout. Dismayado si Mayor Albi Benitez sa makitang magutok kag mabudlay nga sitwasyon sa mga nagakuha sang financial assistance kag iban pa nga benefits sa ginpatigan nga payout system sang DSWD sa BCC Activity Center kaina sang aga. Para sa alkalde, hindi na dapat pabudlayan pa ang mga beneficiaries, ilabi na mga senior citizen kag PWD nga aga pa nagalinya para na makakuha sang benepisyo. Gani iya iga-recommend kay DSWD Secretary Rex Gatchalian nga kung mahimo ipaagi na sa ATM cards ang payout. Para sa alkalde, dapat na nga mauntat ang dekada na nga sistema nga naghatag kabudlayan sa mga nagapangayo sang bulig sa gobyerno. Hindi na kinahanglan may payout system. Pwede ta madiretso sa ila. Sa mga 4Ps, pwede ATM or some sort of alternative system nga hindi na kinahanglan magpila.